Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumalas sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapoy na ako sa kamong. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alpha at beta nutrients sa mangosteen ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para makaiwas sa sakit na TB. Dr. Alfred's Pure Mangosteen. One day, isang araw, ay Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Karon sa kasugpon sing ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ari Bugoy. Himutari sa mayong retrato ngayon. Abi, Jack. Ari. Ari pang iba niya nga retrato. Abi. Himutari sa mayong para matandaan mong itsura niya. Sinong tao ngayon ni Jack? Do ka formal sa itsuras niya. May litrato ba siya diri nga nag-Amerikano? Sino na si Jack? Siyang target, Bugoy. Siyang turumbahon ko. Ha? Oh. Siyang tuyo ko diri sa Antique. Amo bala, Jack? Abogado siya. Kagkilala sa lugar ngayon. Hindi siya ordinaryo nga tao, Bugoy. Sino ngalan niya sini? Ari. Ari niya ngalan. Abi. Tinalo. Natandaan mo na itsura niya? Oh, Jack. Kung makita ko siya sa personal, makilala ko na niya siya. Mayo. Ari ang mga lugar. Tanawa. Diri siya sa mga lugar nga ini nato ni siya makita. Natultulan ko mga lugar ngayon ni Jack. Kabisado ko na ni. Mayo, gid Bugoy. Buwas, mahulang na kita. Suguran na ng pag-surveillance sa iya. Aliglado, Jack. Tandaan mo, duha lang kitang nakahibalong parte sini. Ikaw lang, kag ako. Kag hindi ako luya nga may iban pa nga makahibalo.
Ate o, Jack. Ang papel mo bugoy kung nga ginupod ko ikaw. Amo ang pag-guide sa akong tungod. Hindi ko kabisadong lugar ini. Ako ang mangamot sa pagtumba sa target. Hindi ka na mag-intra. Sige, ikaw ang bahala, Jack. Tumanon kung tanan mo nga mga instruksyon. Pero kung sa banta mo, sa iban pagit nga bagay makabulig ko, hambala lang ko, Jack. Kinakanda ko. Bugoy, Kinanglan mong backup na rin, Jack. Para nga makaulag kagit sa Mayo. Alalayan ta kaya. Lookout mo ko. Pwede man. Basta, sabayan ta lang ka. Okay na nasi mo. bugoy. Sabayan ta kaya, Jack. Hindi man ako mahimos eh. Upda na ita nga daan. Pabayan ta lang ka. O sige, ikaw ang bahala. Parang kahunta na lang kang daan, bugoy. Ang luyag matabus ang nagsugo. Nagkinahanglan matinlo ang trabaho. Wala sang bisan gamay nga impormasyon nga magwa nga involve ang nagsugo sa akon. Jack, Sensitibong trabaho gini. Kinanglan pino gid kayo. Nga wala sang makuha ang impormasyon o kung lead ang mga pulis o kung sisino pa man nga ahensya sa gobyerno ang mag-imbestigar hinali matumba ko na ang target. Jack. Natindihan ko. Okay, Abi mo bugoy. Ari na sa pensar ko nga kung hinali mabulilyasong lakat ko ngayon nga hindi ako makahinga ko palagyo o kung madakpan gid man ako, mabato na lang ako. Hindi nila ako makuha nga buhi. Jack. Ko. Kung hindi gid malikawan nga madakpan gid man nila ako, nga buhi pa ako, patyon ko na lang ang kaugalingon ko. Jack. Amo na imon ko. Ari na ina sa pensar ko. Dala na ina sa plano ko. Kaya kung base madakpan ako, kung anong himuon nila sa akon, kaya di ko magkwanta, kag mapilitan ako sa pagkanta. Gani mas mayo pa, nga utasun ko na lang kabuhi ko, para tapos na dayo ng istorya. Jack. Kung guide lang ang papel mo, pagkatapos ang obra mo, pwede ka na makapauli. Pwede mo na ako mabayan diri. Kag kung magmadinilag unang lagat ko, iata ko sa imong promisa ko nga bayad mo. Pero, Jack. Pero kung luyag mo nga sabayan ako, okay man. Pero kung di malason kita, luyag ko nga himuon ko, kung madakpan ako, himuon mo man, bugoy. Jack. Kaya mo? Jack. Kaya ko. Kuro. Tapos ang istorya ito. Sige, sabay ka sa akon. Sige na, matulog na kita. Aga pa kita malakat, boss. Ate o, Jack. Kasalamat man sa pagsalig mo sa akon. Malapit ka nga biyan sa akon, bugoy. Hindi ko mahambal ko daw ano kadako sa salig ko sa imo. Tandaan mo lang, kaisa lang ako maghatag pagsalig sa pareho ko. Jack. Kag kung madula ng salig ko, hindi na ina mapabalik pa hasta sa ano. Kamot ng kamot ng... Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo. Bakolod man sa gihapon, patayong
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Tatlo siya kadlaw nga nagtiner dito ninyo. Gabi siya nag-abot, kagahon siya nagalakat. Tatlo kadlaw? Oo ninyo. Nag-aabot siya nga hindi mabalaan, kag nagalakat man siya nga wala sang may nakaibalo. Wala fix ang puli niya, kag tiner dito. Kag hindi ta may balan kung sa diin siya nagakanto, kung maglakat siya. Kag kung sa diin siya lugar nagatiner. Beda, hindi naman importante. Ha? Ang importante, nga piho kita nga nagapuli siya dito. Anong plano mo karon? Kung gusto higit mga maglabutanay kami, kinanglan matitira ako dito sa lugar nga to. Mapalubong ko to eh. Kulaton ko gid nga magbalik siya. Ninyo, may opsyon ako kung okay sa imo. Ano nga suggestion na? Ang grupo ni Masong pwede mo magamit. Masarangan nila himuon ang gusto mo matabo. Oo, distingning ikasarang sang grupo ni Masong. Kwarta lang ang katapat sang ilang nga serbisyo. Ha? Taga dito sila, kabisado nilang lugar ninyo. Kayang-kaya nila tabaho nila. Kung kwarta way problema ang bayada. No galing, ang luyag ko gid nga ako gid ang makapatay sa Jack Balaan nga to eh. Okay. Hocho, mabli. Wala sang iba nga makapatay sa iya. Ako lang. Nagpromisa na ako sa pamilya ko. Pero ang grupo mo, grupo ni Masong, kinanglan ko pa sila.
Kung hinali makadayon ako dito sa lugar ni Jack. Okay, harasin mong desisyon. Pabala lang ko kung anong mabulig ko sa imo. Salamat, Choy. Padayo na lang ang pagpamonitor sa ila sa lugar ni Jack. Gali. Ano na? Ari. Budget mo na, ha? Uy, Pangatag mo na sa tupa mo. Kaya ibayad sa tao mo na. salamat gid ninyo. Salamat gid sa imo. Hindi ka gid kilala sa Mayo, Jack. Hindi gid maabot nga ikaw subong katubang ko nga nagapamao di sa food chain mo. Do babae ka gid dyan, Jack, no? Gingastuhan ko ginilibo ko eh. Namakal gina ko sa mga gamit nga yes ang babae. Para daw babae gina ko kontrolokon. Pagpatihulag sa babae, gintunan ko kit. Galing kay dako kang pagkababae, Jack. Luporiner ka. Para sa tubang gid sa food chain ngini. Ang law office ni attorney. Isa lang inasang mga propiedad niya. Nagka-report pa yan siya, dira? Mabalanta lang na karon. Makita tama ng mga tao nga nagagawa kag nagasulod sa opisina ya. Amo gani. Mula na hindi tama siguro kung duano kay kalawig ang pagulat adre. Dali na lang magudto. Pag-abot sang udto nga wala pa siyang makasulod. Masulod kita sa opisina niya. Ha? Mano tato, Jack? Mamangkot kita kung din siya. Sige lang, akong bala. Pasakay lang kung anong ihambal ko karon bukoy. Okay, ayos, Jack. Bukoy, maabot ko magambal ako. Jack. Halata kayong tingog ko. Ikaw na lang istorya sa sekretarya. Sige. Anong iambal ko siya? Anong i-transaksyon ko? Pamati, amoy nang ihambal mo. Wala piyong iya pagkado diri sa opisina niyo, sir. Pero kung importante gid, ginatawgan ko siya. Kag nagkakadto man siya dayon diri. Amo bala? Nga, sir. May kinahanglan ka mo kay attorney? Oo. Siya gid lang makabulig sa amon sa mga problema bala namon. Parte sa ano ina, sir? Pwede ko mahibalaan, sir? Para ma-inform ko si attorney? Kaga, makaset ka mo dahil sa appointment sa iya? Kwan. May duwa kami... May kwan kami gali, may dupa kami. Nga luyag baklon sa ngamon partner. Kag luyag namon nga si Atty. Ferrer gid ang mahikutar sang tanan nga mga kinahanglanon. Oo, sir. Wala gid ka mo magsala sang inyo ging kadtuan. Expert si attorney sa mga amusin na Oo. Mo ganin ang bati namon Nga masaligan si... Amo ganin nga nagkadto kami dre para kuhaon lang yang nga serbisyo. Sa dinin nga duta, sir? Dili lang sa antike? Oo. Ate, sige, sir. Hatagil ako sang number mo, sir. Kay istoryahon ko si attorney. Tawagan ta lang ka kung saan o ka mo pwede makasugilanon sang personal ni attorney. Ate, okay, ma'am. Okay, Salamat, madam. Nakita mo retrato niya sa ibabaw sa lamisa, bukoy? Oo, Dak. Kag wala gid sang kinalain sa litrato nga gipakita mo sa akon. May CCTV sa opisina niya. Pero hindi dito matag ang itsura ko kay nagatakilid ako. Amo gani, Jack. Amo gani ang nagtalikod ko sa CCTV. Di na nung plano mo. Katuan tang iya balay. Natultulan mong address, hindi ba? Tultulan ko? Kuno mo. Katuan ta subong. Mabalik ka na kita sa hotel. May ilis na ako.
Lain naman nga disguise ang gamiton ko. Agapas ang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Sisang Iloy! Hindi ako nagakadapat nga Iloy! Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na amon ginasandigan. Aksyon! Radio!